Magatrabaho gihapon si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bisan sa adlaw sang Paskuwa. Ginpahay kini sa Malacañang duha ka adlaw antes ang pagselebrar sang Christmas Day. Suno kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, subong pa lang ginmobilize na ang team sang presidente agud nga ma-facilitate ang gilayon nga pagrepaso sang kantidad kag tanan nga probisyon nga nakasugtan sa bicameral conference committee session. Lantawon man sang presidente mga pagbago nga ginimo halin sa orihinal nga ginpasa nga National Expenditure Program. Sunod sa palaso ini nga maidid nga pagrepaso amo ang magapasiguro nga magakadto sa husto ang kwarta sa mga taxpayers. Pareho nga nag-extend sang sesyon ng Kamara kag Senado tubtob Disyembre 30 agud nga maratipikahan ang proposed 2026 budget nga ginaprubahan sa BICAM. Ang pag-ratify sang Kamara kag Senado among gina-required sa idalom sang layi antes pa man ipasa ang hagna sa labesa sang presidente nga mo magapirma agud dalayon ini nga mangin layi. Isa sa pinakatalalupang doon nga probisyon sa proposed 6.793 trillion pesos nga 2026 budget among pagbuhin sang pondo sa Department of Public Works and Highways halin sa 880 billion pesos ginhimo ini nga 529.6 billion pesos. Sang nagtuhawang iskandalo sa flood control kickback scheme didto kag nag-compute liwat ang DPWH sa presto sa nagapadayon nga mga proyekto kag mga proyekto nga buot pa lang nga ipatuman.